mga handsets gintugyan sa CDRRMO. Kag-gale warning ginpatuman sa bugos nga Western Visayas. Mga sakayan pandagat ginadumilian nga magpalawod. Ginmandoan ni Mayor Jerry Treñas ang mga katapos sa City Disaster Risk Reduction and Management Council nga mangin alerto sa pinakauli nga balita sa lakat sang panahon kaganuman nga kalamidad. Naman na ensure ang tanan ni membro sa ato nga CDRMC no na ensure na safe and secure and resilient ang atong mga pamilya. Ginpakamaayo man sang lokal nga panguluhan nga maghatag sang masobra 100 ka mga dugang nga handsets o kun handheld radio sa CDRRMO. Suno kay City Disaster Risk Reduction and Management Officer in Charge Donna Magno, importante ang ini nga mga handsets ilabi pa sa tion sang emerhensya. Ay pangaton ng mga preparedness for response efforts. Ang ginasensya nato ng capabilities ng kada response clusters nato, and that includes ang atong nga emergency telecom telecommunication na cluster. So, napalaguan yung mga antena, wala nga tuloy kita dependent no, para sa ating mga cellphone na connection, yung internet, so ang mga handheld radios yan sa pinakamasaligan. So, pumaadi so that we can still continue our communication within the city or outside the city kung tama ka po sa nag-impact ng disaster. Samtang, kainasang aga na eksperyensyahan sang syudad sang Iloilo ang mamunog nga ulan kag mamadlos nga hangin. Dala ni Bagyo Mari nga mas ginpabaskog pa sang hanging habagat. Sa pinakauli nga report sang Pag-asa alas 10 kainasang aga, nanginisa na ka severe tropical storm ang Bagyo Maring. Ang sentro sini ang yara sa 240 kilometro sang nasidlangan nga bahin sang Apari, Cagayan. Dala sini ang mabaskog nga hangin nga may kada sigon nga 115 kilometro kada ora. Bagay nga ginkumpirma sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Mismo mo, ang Bagyo nga si Maring sa karon nasa huli na sitatan alas 10 sa Karanyaga, nag-develop na ini, super tropical storm na ini sa may siyudad sang Iloilo. Expect natin sa gihapon may mga pagulan kita gihapon ma-experiencehan bangod sa tropical or super tropical storm na si Maring ini. Kagatugang pang southwest monsoon nga gina-enhance nga sung sini nga bagyo, kaga-expect natin may mga monsoon rains kita ma-experiencehan. Ginpayag man sini nga ginpatuman ang gale warning sa bugos nga Western Visayas. May nakita galit ang gale warning sa bilog nga Western Visayas. Ang Aklan, Antique, Iloilo, Capiz, Guimaras, Cagayan, Negros Occidental, ginadilihan ginapon sa karon naton mga magagmay nga mga sakyan sa dagat o ilabi naton magagmay nga sakyan sa dagat yung magleg sa Kalauran bangod sa nga babasbog at tugtuman kabasog ang pagbalod sa kadagatan. Panugyan sang CDRRMO kag Pag-asa sa publiko, apisar nga nag-init na hindi sa gihapon maghatag kumpiyansa kag padayon ang paghalong sa posible nga pagbaha, landslide kag iban pa nga dala sang anuman nga kalamidad. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Sikat nga mga Ilonggo cuisine ginbida sang Iloilo Museum of Contemporary Art sa tinutuyo nga mangin gastronomical city ang syudad. Kag Cooperative Month ginselebrar sini nga bulan sang Oktubre. Mga pinasahi kag manamit nga mga local delicacies ang ginbida sa exhibit sang Iloilo Museum of Contemporary Art. Sikat nga mga Ilonggo cuisine ang ginbida sang Ilomoka nga may tema Timplada. Lakip sa mga tatak Ilonggo nga putahe amo ang bihon, lapas batchoy, lechon manok, biskotso kag sinigang. Formal nga gin-launch ang ini nga exhibit sang nagligad nga Oktubre 9. Ini nga programa ang suportado ni Mayor Jerry Treñas sa tinutuyo nga mangin gastronomical city ang syudad sang Iloilo. Sa pihak nga bahin, nagpatigayon naman sang motorcade ang Iloilo City Cooperative Development Council o kan ICCDC kadungan sa selebrasyon sang Cooperative Month. Ini nga programa ang may tinutuyo nga mapasanyog ang mga magagmay kag dalagko nga mga negosyo sa syudad. Tinutuyo sang ICCDC nga mapalapnag ang kalidad nga edukasyon kag paghatag sang libre nga training para sa mga kooperatiba sa syudad. Pinaagi sa pagpatigayon sa technical assistance, paghatag sang bulig pinansyal kag pagpatuman sa mga seminar, ang pila lang sa mga programa sa Cooperative Month. Ini ang tuigan nga ginaselebrar sa bulan sang Oktubre. We are celebrating the kick-off of Cooperative Month celebration na may tema kooperatibang matatag, tumutugon sa mga hamon, daan sa pagbangon, mapagbigay pag-asa sa makabagong panahon. Magluwas diri, magapatigayon man sang bloodletting activity ang kooperatiba. Padayon sa gihapon ng kampanya sang lokal nga panguluhan nga makatipon sang bastante nga supply sang dugo.
Pinaagi sa pagpatigayon sang bloodletting activity sa 7 ka distrito sa syudad. Sa subong, malapit na sa 200 ka mga bags ng dugo ang natipon sa lokal nga panguluhan. Ini ang pag-ausaron para sa mga nagadialysis, mga na-dengue, kag COVID-19 patients. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.